Kag sa Good Vibes Blessings ang Fortich Hall kasubong man ang launching sang duha ka mga libro nga nagapatpat sang kabuhi kag legacy ni anay Bishop Antonio Y Fortich, ang ginpatigayon kahapon. Ini ang ginsaksihan sa Our Lady of Lourdes Parish sa Barangay Bata sa Bacolod City. Ginsiling ni Father Aniceto Mau Buenafe, ang parish priest kahapon, Enero 13, gina-commemorate sa mga adlaw ang appointment ni Fortich bilang ikatlong obispo sa Diocese of Bacolod sang tuig 1967. Para kay Buenafe, isa kadako nga higayon ang among ation para sa mga taga-Negros Occidental. Bangod ang ginakabig champion of the poor ang nanging simbolo sa paglaom para sa tanan. January 13, 1967, tubtub January 31, 1989, nagpangalagad bilang obispo sa Bacolod si Fortich. Nagtaliwan siya sang July 2, 2003 sa edad nga 89. Ang Fortich Hall ginconstruct sa 1984 sa Idalom Santo ni Father Greg Patino, ang una nga parish priest sang Bata. Ang renovated hall ang ginbless ni Father Patino. Ginlaunch ang mga libro nga Vir Fortis nga buot silingon, Man of Strength and Courage. Ini ang gin-author nanday Father Dimitri Gatia, Monsignor Rufino Toto Suplido, kag ni anay Monsignor Victorino Rivas, kag Father Romeo Empestan. Ang A Shepherd's Journey naman, compilation sa mga mensahe, sulat, mga article nga gin-contribute sa mga persona, gikan sa nagkalain-lain nga background, kasunod sang pagtaliwan sang obispo. The relaunching of these books reminds us that Bishop Fortich's legacy is not confined to history. Vir Fortis and A Shepherd's Journey speak powerfully to our present moment, calling us to a church that walks with suffering communities, speaks truth to power, defends human dignity, and refuses to remain silent in the face of injustice. I thank Father Gatia and Monsignor Suplido, the surviving authors, for ensuring that this prophetic witness continues to guide new generations.